Kag sa numero 1 sa mga balita sa Negros Subong adlaw, Councilor Alvictor Espino. Wala nagakalingkang sa pandam sa nagapakilala leader sang transport sector sa ginaplano nga dinakpanay isang kolorob nga mga salakyan sumugod sa Pebrero 16. Yari ang report. Handa si Councilor Alvictor Espino, pamuno sa Committee on Transportation and Traffic sang Konseho nga tubangon ang nagapakilala leader sang Negros Panay United nga si Warren Gangoso nga nagpost sa social media sang paandam batok sa ginaplano nga pagpanakop sa Bacolod Traffic Authority Office sa mga kolorom nga salakyan sa Pebrero 16. Wala na uyuna ni Espino ang mga tinaga ni Gangoso, hindi lang batok sa Konseho, kundi pati na kay Mayor Albi Benitez. Testingan niya I will meet him anywhere, anytime, with kung anong gusto niya ngayon. Kaya ang ginapahog iya ako, ginapahog yung syudad, ginapahog iya si Mayor Albi. Ginklaro ni Espino nga hasta karon wala siya sa may nabaton nga imbitasyon o kon request halin sa transport sector para sa ginihinyo nga pagdialogo ante sa ginaplano nga dinakpanay. Hindi niya gina-isolate na lang ang isa ka sektor, especially the transport sector. On February 15, masira na ang aton nga business permits and licensing office. Tanan nga wala sang business permit. Of course, may konsekwensya. You will be operating on the premise nga illegal ka na because wala ka naka-renew sa business permit. Ginpahayag ni Bacolod Alliance of Commuters, Operators and Drivers Chairman nga si Rudy Catedral nga sugatao nila sang pag-untat biyahe ang ginaplano nga dinakpanay sa syudad. Luyag niya nga rekta nga masugilano ng alkalde sa mangin palaabuton sang transport sector, ilabi na sang Traditional Jeepney Organization bahin sa ginapatuman nga PUV Modernization Program. Gindugang ni Katedral nga bilang katapos ang manibela, wala nila ginakilala ang liderato ni Gangoso nga malawig na ginkakas sa transport organization.